Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Setyembre 16, tuig 2021. Ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Mag-utod nga lalaki nga wala mabakunahan patay bangod sa COVID-19. Alyansa sang Metro 3rd Asenso kag Abanse Negrense ginansara. Sa balita national, Malacanang nanindugan nga wala sang jurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas. Duterte nagmando kay Kalida nga magpadala sang sulat sa COA para mga bahay nga i-audit ang Philippine Red Cross. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na
balay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, nagbolter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time lasay sa 9 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Liwat nga nagapanawagan si Bacolod City Administrator M. Ang sa mga Bacolod noon nga dapat magpabakuna nagod hindi mabutang sa peligrong kabuhi sa tiod nga matapikan sang COVID-19 virus. Ini ang apelasyon ni Ang kasunod sang natabo nga kaso sa isa ka pamilya sa Bacolod sa diin 8 ka mga miyembro sini ang nagpositibo sa mga balatian kag duha diri ang ginabawian sang kabuhi. Suno sa City Administrator ang mag-utod ang lunsay wala mabakunahan nga mong gintunaan sa paglala sa ila ginabatsyag
Sa record sa Bacolod Emergency Operations Center, una nga napatay ang 39 anyos nga lalaking isa ka event organizer nga muang ginapatihan una na tapikan sang virus. Samtang Setyembre 11 naman ginbawian sang kabuyang iya 35 anyos nga manghud nga lalaki. Ginpahayag sa opisyal, ini nga insidente ang isa ka klaro nga ebidensya kag pamatuod kung ano ka importante ang vaccination activity sang syudad. Duwan sila magutod, ang isa 35 years old, ang isa 39 years old, pareho ni sila nga lalaki. Ang isa nagtaliwan sa September 3, ang magulang lang. Duwa ang wala ma-vaccinate. Ang iba niya mga members ang household vaccinated. Nabatian si Bacolod City Administrator M. ang ginpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga isa sa rason nga ilan nakita kun nga nagsaka naman ang kaso sang COVID-19 kag ang COVID-19 death sa Bacolod City bangod wala nagapakonsulta kun hindi pa maglala ang sitwasyon. Sulok kay Familiaran, chairman sang local IATF, kulang sa impormasyon kag kooperasyon ang pumuluyo kag wala na intindihan ang importansya sang early detection. Ginpahayag sang vice alkalde nga kalabanan nga mga rason sang pasyente among nahadlok sila nga magpa-swab test, i-lockdown ng ilang pamilya kag wala sang makaon. Isa man sa problema sanday Familiaran kung ginatawgan ang mga COVID-19 positive patients para sa contact tracing, hindi tanan ila ginangalanan na kag ginadala sa listahan. Ginpahayag sa opisyal ang kalabanan nga COVID-19 patients ang wala mabakunahan rason nga liwat sini nga ginainganyo ang mga nagalinya o ang mga pumuluy nga maglinya sa mga vaccination sites para makabaton sang libre nga bakuna. Problema mo ini, kay si pasyente hindi siya mag-seek medical help kung wala pa siya nag-difficulty of breathing. Pag ayo yung hospital, too late na. Tumba siya. Denial stage siyang tao, dili pagid ng problema. Okay. Kay pagkapatyag siyang symptoms, hindi siya mag-hospital. Nabatian si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Samtang nag-abot na subong adlaw Setyembre 16 ang 26,900 doses nga AstraZeneca vaccines kag 40,000 doses nga Sinovac vaccines para sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Kining nag-abot sa Bacolod Silay Airport kinasing aga. 23,300 doses nga AstraZeneca kag 25,000 doses nga Sinovac ang ginpadala para sa Bacolod kag 3,600 doses nga AstraZeneca kag 15,000 doses nga Sinovac ang para naman sa Negros Occidental. Kahapon ni Miyerkules, ginapelar ni Governor Bong Lacson sa mga negrense nga dapat protektahan kag halungan sang maayo ang ikayong lawas bangod sa hindi laglahog nga pagdamo sa karon sang kaso sang COVID-19. Ginpahanumduman sang gobernador nga hindi na magpangduwa-duwa kun may nakaschedule nga vaccination bangod na pamatud-an na sa mga pagtuon nga mas protektado ang fully vaccination person kontra COVID-19. Sa iban nga balita lokal, formal na nga ginlansar ang alyansa sang Metro 3rd Asenso kag Banse Negrense sa mga syudad sang Victorias Negros Occidental. Ang Metro 3rd Asenso ginapamunuan ni Congressman Kiko Benitez, samtang ang Banse Negrense officials naman ang ginapamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sa isa ka dinner program, ginpasangkad man ang Love Yenega Coalition sa ikatatlong nga distrito, hagin palayag ang lubos nga pagsuporta sa tandem ni Governor Eugenio Sebong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer para sa 2022 election. Ang Asenso Metro 3rd ang ginabugusan sa mga opisyal sa ikatatlong nga distrito, samtang ang Banse Negrense naman amo ang battle cry ni Governor Lacson umpisa sang siya nangin gobernador sang Negros Occidental. Sa katapusan nga balita lokal, daga-demandang National Democratic Front o NDF Negros ng ihatag sa mga miyembro ng NPA nga nagkradakwan pilason kag napatay sa engkwentro sa may banwas ng ilog ang tanan nga mga kinamatarong base man sa Comprehensive Agreement on Respect of Human Rights and International Law. Suno kay Bayani Obrero, spokesperson sa NDF Negros, nagakahangawang ilang hanay sa kailwayan kag seguridad sa mga pilason kay nadakpan nga mga rebelde. Ginapanawagan man sa NDF sa Ilog Municipal Police Station nga hilwayon ang tanan nga residente nga ginaligar. Gindakop matapos ang nagluntag nga engkwentro sa may sitio balik-balik barangay Tabu, Banwas ang Ilog. Pagpahayag pa ni Obrero, hindi dapat paggamiton sang kapulisan ng mga inosente nga individual agud magpagwa sang sala nga impormasyon. Aligasyon pa sa NDF ang pagkilala sa mga sibilyan bilang mga NPA members
Ang pamaagi lamang sa kapulisan na gud makakuha sang pondo kag cash rewards. Sa idalom naman sa Enhanced Comprehensive Livelihood Integration Program o kon ICLIP. Sa piyak sinin nagapanawagan sa gihapon ng NDF Negros sa tanan nga mga human rights advocates, watchdogs kag peace-loving individuals nga magpabilin nga mahinalungon kag pamatukan ang mga ginaligara pagpang-abuso sang tropa sang gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 15 Action Radio Philippines Standard Time sa mga Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa militon Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamilya
kamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Mataas bilang presyon sa imo dugo, ikaw ba lang may hypertension, base mataas ang sugar nubong blood sugar. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginatindugan sang Malacañang ila ginapatihan nga wala sang jurisdiksyon ng International Criminal Court kung ICC sa Pilipinas. Suno kay Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, ginlapas ng ICC ang kinamatarong sang Pilipinas bangod nag-intra na sila sa mga domestic affairs. Ginpahag ni Panelo nga hindi pagpahanagutan nga makasulod sa Pilipinas sa mga taga-ICC. Ginpahag man sang opisyal, makapatigayon lang sila sa investigasyon kun ang pungsod ang wala sang judicial system kag kun mapamatud-an nga wala sang interes ang gobyerno nasyonal nga magpamatbata sa mga suspect. Madumduman opisyal nga nag-withdraw sa Rome Statute ang mga nagtukod sang ICC ang Pilipinas sadtong Marso 17 tuig 2019. Sa dugang pang balita nasyonal, nanindugan si Presidente Rodrigo Duterte nga tinlo ang tanan sini nga mga miyembro sang iya nga gabinete. Sa tape address nga gin-air kay inasang aga, ginpahayag ni Duterte nga yara sa gihapon ang korupsyon sa gobyerno pero hindi diri imbulbado ang iya cabinet officials. Gintawag ni Duterte ang mga senador nga mango kag ginaakusaran sang grandstanding. Ini sa tunga sa investigasyon sa pagbakal sang gobyerno sa mga medical supplies sinanikdan nga tuig. Kalabanan sa tape address, si Duterte
Duterte ang angot sa pagpakamalaot sini kay Senador Richard Gordon nga mong chairman sang Philippine Red Cross. Nagmando man si Duterte kay Solicitor General Jose Calida nga magpadala sang sulat sa Commission on Audit o KONCOA para magpangabay nga i-audit ang Philippine Red Cross. Lasay sa 25 Action Radio Philippine Standard Time. Ginatugutan na sa Manila ang pagparehistro sa mga nag-edad 12 tubdob 17 anyos para sa COVID-19 vaccine registration. Bagi naman sa www.manilacovid19vaccine.ph. Iningin palayag ni Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso kasunod sa mga anunsyo nga ang mga persona sa sining age group ang posible magbaton sang certain brands ng COVID-19 vaccine. Pero ging klaro ni Dumagoso nga hindi pa karon klaro kung saan tugutan sang gobyerno nasyonal ang pagpabakuna para sa sininga grupo pero pwede na magparehistro. Samtang nag-apela naman si Ani House Speaker kagkaroon tagig Pateros Representative Alan Peter Cayetano sa gobyerno nga mangin proactive sa pagbakuna kontra COVID-19. Ginpahayag ni Cayetano nga sadto hindi proactive ang gobyerno rason nga naunahan sang iban nga pungsod sa pagbakal sang supply sang COVID-19 vaccines. Ginpahayag sang ani senador tiuna para mangin proactive ang gobyerno kag umpisahan ang pagbakuna sang booster shot sa mga health workers. Para kay Cayetano kinahanglan ang booster shot sa mga medical frontliners, ilabi na sa pamahog sang makalalaton nga COVID-19 Delta variant. Madumduman, ginpangunahan ni Cayetano ang grupo nga BTS sa Kongreso sa pag-file sang resolusyon para pangabayo ng National IATF nga umpisahan na ang pagbakuna sang third dose sa A1 priority group. What changed in the strategy? Diba? Of course, we want everyone na mabakunahan, pati yung mga bata, and we want them to buy more bakunas, and we're happy they put billions for a booster shot next year. Di ba? Pero kailangan na itong ng ating medical frontliners now, lalo ngayon na grabe itong Delta. So sa akin, minsan na tayo naging reactive, why keep doing the same thing? Maging proactive naman tayo this time. Nabatyan ang tingog ni ani House Speaker kagkaroon tagig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 28. D3 bayo mga ka-aksyon na nagabalik-balik balang imong hilanat nagasakit kag nagakatol ang imong tutunlan nga nagaresulta sa pag-ubo. Base mayara ka lang sang viral o kun bacterial infection. Hindi maghadok pagod yari ng D3 Bio. D3 Bio ang sabat sa imong ginabatsyag. Ang D3 Bio food supplement ang mayara sang extra virgin coconut oil na ginahimo monolaurin sa ngaton nga lawas. Ang monolaurin ang effective nga magpatay sa mga mikrobyo nga nagatugas sang hilanat pag-ubo kag pagsipon. Mag D3 Bio adaw-adaw para maprotekta ng lawas kontra trangkaso kag kataro. D3 Bio mabakal man sa mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 29. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Setyembre 16 tuig 2021. Salawat ako ang inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,